Malipayon nga adlaw sa tanan nga mga kauturan namon kag sa mga kaabyanan sa mga tagasunod sa aton ginahibo nga sinimana nga mga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Aton ginakalipay ang padayon nga kaayo kag kaluos Dios nga nag uh, sangkap yud sa aton mga panginahanglan nga tanan nga hatag sa aton sigihan sa pag uh, Balik naton sa sining isa naman kapag uh, tuon nga toon and we are so blessed this that time na magpapakigupod sa gyapon sa aton. Aton uh, pinalangga nga amay sa konferensya. There is a Negros Occidental Conference, no other than Pastor Rinito Inapan, our dear President. And we are so thankful that uh, we also have been given the privilege to continue uh, doing this uh, work uh, temporaryo sa pagtalo sa aton, regular nga host, nga amo si Pastor uh, Jofon Galanza, aton uh, sa Baskol Personal Ministries Director. And at this point in time, would like to welcome and the studio pastor uh, Pastor, welcome. Yeah, ina kalipay na kon ang mapinadayon nyo ya pag pakigupod. Uh, in spite of the pandemic nga nagapadayon man mm -hmm. nga yes. sa gihapon mm -hmm. ang yes. pulong sa si Ginoo nga atong pagatun amo ining magapalig kag magahatag sa aton sing kadasig sa aton pagpaabot uh, sa si ikaduha nga pagkaris ang aton manluluwas nga si Ginoong Hesus gani ginakalipay nako nang pag-abi-abi uh, sa tanan nga mga pinalangga nga mga kauturan kagaton mga panging manug panga budlay atong mga, mga opisyales sa iglesia labi na aton mga officers sa Sabbath school kabay pa ang mga pulong aton matun-an uh, diri sa Hope Channel uh, uh, kabay pa makahatag ini sang dugang uh, uh, pagpatpat uh, sang pulong sa Ginoo mm -hmm. uh, sa kada semana ang aton pagarebyuhon sa adlaw nga sa matag iglesia yes padapo gid nga salamat ang uh, aton mga kauturan nga padayon nag uh, pakigupod kag naga uh, sakdag sa aton buluhaton pagi sa inyo mga pangamuyo sa inyo mga pagbuylog sa mga pagtuon kapag pagpamit sa pulong sa Ginoo aton uh, ginagid sing tanig pusoon nga gina kilala gina recognize kay good also like to recognize our uh, supporters who despite of uh, this uh, financial crisis padayon nga naga wala untat ang ulan pastor sa uh, ila mga pagsakdag yapon sa aton dali. And uh, just to mention few, no? Nga pag ulang man na ka-palabot, I would like to greet our uh, sister and supporter uh, halin pa sa Thailand, no? Sa kaya uh, sister set in Kondro. Madamong uh, salamat. And uh, the rest uh, who have been with us in this uh, mission of making known to the world, ang dako nga balita nga nagko natin. Mm -hmm. And uh, siningati on pastor, Uh, naglabot na kita sa second to the last nga bahins sa aton nga lesson for this quarter. Yeah. Yeah, very interesting. And and um, ang aton nga suheto nga pagatalakayon um mapasad ini sa ging naton nga mga pagtulunan sa nagligad naman nga semana. Apang antes kita magapadayon sini mo kuturan, aton anay idoko ang aton uh, mga ulo sa pagpangayos uh, ang mahalang nga Diyos. Magampo kita. O Diyos namon nga maluluyon, amay nga walay katubtuban, isa ka dako nga kalipay, kag uh, pagpasalamat ang uh, amon ginbatyag karon nga nakahimo kami o Diyos sa pag uh, uh, tuon naman luwan sining imo o ginoo bilidhon kag balaan baga pulong upod sa baga kauturan kag makabiyanan nga nagasunod sa nga pagtulon o Ginoo kami naghangyo hangyo nga ang imo gid amo ang mabatyagan maangkon sa kada sa amon kag madulong sa amon ang pinakamalhalon nga mga pagtulunan nga magadgiya sa amon pagkabuhi nga magapreparar sa amon sinang adlaw o Dios nga napahamtang sa imong dako nga plano sa paghimpit uh, sa pagtubo sa amon tanan kon uh, magapahayag na ikaw kabay pa bendisyonan mo ang Teresa sa amon nga magahimo sa sini nga pagsubli uh, sa amon pagtuon uh, sang leksyon salamat sa pag uh, mo sa amon Ang balad nga espirito nga magasangkap sa amon sing kaalam amon tanan gina balik sa imo ang pagdayaw kag paghimaya uh, sa tanan nga naangko namon kag sa nga imo pantian mo um, pag two hours ning ation sa ngalan ni nga manluluwas amen amen alright ta uh, mga kauturan uh, sa kadali lang sa mga pagliso sa inadlaw isa naman ka semana si nga maka kita um, uh, aton na tunan an nagligad na semana si ang mga matahom nga mga punto and uh, I am so thankful for those clear emphasis nga ginahatagid sa ato ni Pastor Inapan and I believe nga uh ma balik ina sa ato panghunahuna with the, a brief review Pastor of those two points. Yeah, kana mi yes. isang ato nga leksyon tungod kay ining tanan na centrugid sa kay Jesus Christ. Mhm. Mm Dag-sag nagligad atong gitun-an kun paano naton ma saisay uh, masugid ang istorya na nungod sa kay Jesus Christ ang iya nahimo sa aton kabuhi sang wala pa kita nagbaton sa iya kag sa dira nga kita nagbaton sa iya kag ang personal testimony tama kayo ka importante mm -hmm. nga ang gugma sa Dios nga aton nga nabaton aton ini ma sa iban na muna nga nagaalagad kita nagapakigbayin sa bulaton tungod kay ang gugma sa Ginoo aton na baton kag gusto naton ipaambit ini sa iban agud nga silaman magbaton kay Jesus Christ kag maandam sila sa pagbalik sa Ginoo nga kitang tanan makaangkon sa kabuhi nga walay katapusan. Yes, so uh, ako to na uh, ina sa aton uh, excitement no kay ang among uh, amo nga magiya sado ka interesante kay sino wala ang hindi maganyat nga makakita sa aton sa isa ka kabuhi nga nabaylo agi na, an sa ang nagligad nga biskan pa ang tao nga daw do... hindi na nangin problema sa komunidad. Mm -hmm. Tao nga ginakadlokan, uh, gin-isolate na. Apang sa dira nga na-meet niya si Jesus Christ, uh, na, na naliwat ang iya kabuhi, na-transform siya, kag mm -hmm. na siya nga missionary sa ginoo. Mm -hmm. Nga siya sa iya mga friends, sa mga tao, sa palibot, nga makakilala sa kay Jesus Christ. Kagabay pa, Amo man ina nga aton himoon mga pinalangga nga mga kauturan. kay ang langit para gid sa atong tanan ang kamatayon ni Jesus Christ para gid sa tanan kay kita mga pinalangga kita nga mga katauhan sa Ginoo yes so diri naka uh, balik ang atong mga panghunahuna sa sa dagko ang mga punto mga kauturan nga mag-prepare naman sa aton samtang magapadayon kita sa aton panlakatan o journey together sa aton um, tema gid sa sining quarter nga nanungod sa uh, pagpanaksi. So aton gina kalipay nga may pribilehiyo nakabaton kita kag sa nga ara pa sa inyo mga uh, painuino sa pagpili sa maayo kag sa pagsingkway sa malaot kaangay sa tong tawo nga uh, na met encounter personally sa Ginoo. Um, makahimo sa pagbuylog kag sa sinindakong bluhaton mabuligan naton ang at makakapareho makapreparar sa dako nga adlaw so diri ang aton uh, pagtuon sa sininga semana nagapadayon nga napasad kita tanan sa sina nga kalipay kag paglaom sa sina nga excitement because of the special message nga ti amoning nagbukas sininga semana a message worth sharing ano oh, anong uh, anong masiling mo siya, pastor sa title pa lang no a mm -hmm. message worth sharing naton mm -hmm. oh. pa dra naton makita kung ano ka importante ang mensahe nga aton dapat ipaambit sa iban mm -hmm. nga dra may baluan nga ang kamatayon ni ginung Hesus para gin sa tanan kag ang mensahe gikan sa Ginoo para man sa tanan indi lang kay sa pila ka tao, kay ang kaluwasan para sa tanan kakinanan kinanan iwali naton ang bayong balita na hanungod sa kay Jesus Christ yes. before ang close of provision mag-aabot. Maga kun Kung paano nato maangkon ang pagkamatarong, kag paano kita maglakat sa pagkamatarong ni Ginoong Isos asta nga maangkon nato ang pagkamatarong na hindi kita makasala. muna nga matunan nato justification, sanctification, kag glorification, hindi lang uh, kaisa lang. Kundi uh, Tatlo na ka-process. Okay. Kung makaabot na kita sa glorification, siguro na na, hindi na siguro na ginaton ang kaluwasan kag magapakigupod sa Ginoo. Kag karon aton pagatun-an ang uh, libro sa Revelation. Ngayon, mm -hmm. nga ini preparation naton nanuod sa adlaw sa pagbalik sa sang Ginoo sa ikaduha nga pagbalik kag ang katapusan nga minsay sa iglesia sa Ginoo nga dapat naton paga ipaambit sa iban o kung pag-isugid sa iban agod nga sila man maandam. kaupon naton. Ya, yeah, so abo na yung katurad nga sa titulo pa lang na kita na naton ang pagka-importante nga mapalabot din ini nga binsahe. Kay sebagai wala kita nakaangkon sini kung wala man siyang nagdulong sa aton mm -hmm. sini nga binsahe. So, alidi ang uh, teksto nga nagbuka sa aton pagtuon sini nga semana, na base ini diri sa tulunan sa Bugna, Kapitulo 14. no ang uh, bersikulo 6 kag 7. Hambal niya diri niya nakita ko ang isa naman ka manugtunda nga nagalupad sa tuga sang langit nga may maayong balita nga dayon nga ibantala sa mga nagapuyo sa duta sa tagsa kapungsod kag kabikahan kag hambal nga nagasiling siya sa mabaskog nga tingog. Uh, kahad kahadloki ni Niu ang Dios kag siya sing himaya kay nagabot na ang takna sang iya paghukom kag siya nga naghimo sang langit kag duta sang dagat kag tuburan sang uh, tubig so abotong mga punto pastor nga ginbukas mo kanina. Na uh, kinahanglanon sa buhok kalibutan ini nga punto kag ano gid diri ang nakatutok nga sentro sa ning bisahe mm. mm -hmm. ang kondira nga uh, before takpan sa Dios ang kaluwasan kinahanglan ini nga uh, uh, minsahe na nungod sa kay Jesus Christ oh, yes, kay Jesus. sa oh, iya yes. nga kamatayon sa mm. pagabanhaw -hmm. kag sa iya mga saad na nungod sa ikaduha niya nga pagkare ipahibalo sa bugos nga kalibutan kag anong dapat naton pagahimuon nga gusto sa Dios agud masiguro na nga kita nakabaton sang bugos nga kamatuoran. Uh -huh. So amo na nga ang mayong balita para gina sa tanan nga mga tao nga nagapuyo sa bugos kalibutan kay kitang tanan palangga sa Ginoo kay kun mahimo kitang tanan makaangkon sang kabuhi nga wala katapusan. So pang universal mga kauturan. Um, ang uh, gipahayag uh, pagpatpat nga kay dapat talaga kagabay nga, nga mapalapot abo gid ang uh, kabuhi kag sacrifice ni Jesus kang iya nga buhat hmm. sa pag uh, prepare sa aton karon kag mag-abot niya nga pag uh, so universal message hmm. ini pastor so wala ni siya natawag naton nga nagakadaan no hmm. um wala ka out update oh. nga message wala nagakontradict wala nagakontradict sa Biblia halin sa una hasta sa katapusan Okay. Kaya kung aton tanahon ang libro sa bugna, gintawag na siyang nga uh, libro nga among mga uh, abri uh, sa uh, palaabuton o mm. kung makapaintindi na sa aton kung ano ang matabo sa sining kalibutan. Mm. anong dapat aton pagaymoon before nga uh, matapos ang bugos nga kalibutan o kung ang sa bugos nga kalibutan. Okay, so abotong ginplat yambal, bugali, nga mo balbo gali nga Um, para gid iya sa tadad ini kay diri buksan ang palabuton mm. kag wala naga kontradik kay ti gid basa kadia sa size kag to mm. para sa tanan nga pungsod di balan kag katawuhan mm. and uh, nakita daton nga um may mga direst kalibutan pastor area mandiri ang mga pag uh, yatog mga divisions mm. no To so, ini a message ga break nas ya isang mm. mga divisions kun anong kultura mo anong hinambalan mo anong, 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 anong status mo komunisa oh. um, oh. nga minsahi amaka pay unite sang mga tao sa bugos nga kalibutan okay. upang nila. Amen. Nga isa kita nga magapaabot sa ikaduha nga pag-ari ni Ginoong Hesus. Agud nga masiguro naton nya kita gin nga maka upod sa iya sa langit. Yes, kag ang kultura nga tahom kay kun aton ginasunod ini Uh, balaan naton nga ini nga mensahe nagahulag ini sa bugos nga kalibutan aktibo ini nga bulhoton nga nag preparar sa mga kabuhi kag uh, we will be more excited to to see the realization of this Kahit nagligan naton nga lesson uh, may paagi nga makapakigbahin kita no get involved so isa isa nato dire pastor may move kita sa to, dire uh, inang subtopic no kay may ara diri is isip uh, pundasyon sa aton pagtulok sa padayon naton nga uh, pag uh, la, paglabot sa pinaka sentro gid sa tulunan sa uh, bugna nga mo katapusan nga tulunan may may tinaga nga ginambal diri bala pastor nga present truth ining mensahe nga present truth nga namit lang ni uh, apostol Pedro sa iya mensahe sa mga sa iya nga henerasyon sa tuong panhenerasyon niya noong na record sa si kaduhang uh, Pedro Ono ka bersikulo uh, 12 anong kuan sini anong ano ang mas pasaysay naton sini ginatawag nga present truth okay. was is ining uh, ginapa kita nga hmm. ang Dios lang amo ang manunuga uh -huh. Siya ang ang ang, ang naga-control sang hmm. ka istorya sa kalibutan siyaman ang nakaibalo sa pahala okay. Kag inang tanan, gisulat sa balaan nga kasulatan, pinaagi sa mga manalagna. Mm -hmm. Sa bagay ng isang San Pedro, nagapasiguro, nga sila aywit nga sila, sang mm -hmm. uh, natabo, sang bugtong anak sa Diyos. Kahaga, ginpasiguro, nga kita mapaligon, kag ining tanan nga nasulat sa balaan nga kasulatan, mm -hmm. ini sa ginoo. O, pinaagi sa mga propita, mga katauhan nga agin nga gigamit sa balaan nga espiritu, a yes. agud nga ang mensahe sa Dios masulat nga ang tanan makahibalo, nga hindi na tama tingala. Mm. Hindi na, makibon, na, makibon, di kaya na makibot. Kay ang tanan okay. ara sa kamot sa ginoo. Okay. naton natin ang gisiling nga diri sa uh, Isaiah 46 noibig kag Jesus nga ang natabo sang una nga panahon kilalaha nga ako amo lamang ang Dios kag wala na sing mm. isa kaangay sa akon mm. halin sa ginsuguran ginsugid ko kung ano ang maabot maabutan sini dugay na nga ginti tagna ku kung ano ang mahanabo nagsiling ako nga ang akon mga plano hindi mapaslawan tumanon ko ang tanan nga akon gina tuyo nga himuon. Natong pa, ini nga kamatuuran, amo ini ang uh, gid nga biskan karon hindi naton pagkalimtan mm. kay ang Dios lang gid amo ang nagtuga siya ang nakaibalo kung ano ang matabo sa aton sa sining kalibutan okay. amo na ang kinahanglan tun -an naton ang pulong sa Ginoo kay amo ini magapalig-on sa aton hindi na nga ang pagtuon uh, daw ma maintindihan ni mo tanan kundi ang pagtuon naton wanan na siya progressive na siya basta mm, yes. nga maka uh, abot naton ukon aton gid ma ang bugos nga insindi sa plano sa Ginoo sa tagsa natin Yes I like atoy. that point nga na plaster mo nga progressive ini mga ay, hibalo kag mm. pagpaanda mo na nagabot sa aton kay uh, ginpakita ini sa Ginoo tungod nga ang ang buhas ya daw presente lang sa iya mm. uh, may kita mga kauturan nga ginatawag all-knowing, all-powerful God, nga makasiling to kanya nakakontrolar sa uh, palagisod sa mga maragtas sa sining tawhanon nga kasaysayan. So, there is no reason. Amunang rason, Pastor Gali, nga may arak siyang mga propeta nga gipadala. Yeah, yeah. no? Amo ganit na nga si San, Ma San Pedro atong silinimo sa nga sa versikulo 12, sa Peter chapter 1 mm -hmm. sila yung San Pedro tungod sini pahanum dumon ko kamo sa gihapon mm -hmm. sini nga butang bisan pa nga inyo na ini nahibaluan kag napalig-on na gid kamo sa kamatuoran nga inyo nga nabaton natumpa biskan pa nakaybalo kita sina we are always reminded ni mga warning sa gihapon kita tao no? ta nga kung kay saya ma mo mm. ang dios lang ang wala nagakalipat yes kay babe pastor nga kung madumduman ta sa panahon sang anaw mm. no sulit-sulit uh, gito sulit -sulit yang yeah. uh, gihatag mensahe god god sent messenger mm. and the person of noah amo na nga pasalamat kita nga may ara nga balaan kesulatannya, kasulatan nga atong ginatunan mm -hmm. kag uh, kita nga nagatuon kag nagatuo kita nga balaan ispiritu, nga espiritu nga amo ang nagiya sini mga propita nga amo nagsulat sini mga sini nga mga, mga pulong, gikan sa Ginoo amo man ang magiya sa aton nga maintindihan aton ang plano sa Ginoo sa tagsa kakabuhi so balik kita sini nga nggak uh, nga present truth no sa padag-on ni, Pedro kay ti sa sinaga panahon Uh, ang mga nag-alabot ng mga mensahero, naglagi nag naman tong lain-lain ng mga messengers, but sa iya na nga time, uh, may, may pinasahe, may dakukid na mensahe nga sa itong mm. panag-on. Uh, ano gid ang naka-focus nga matawag yan itong uh, present truth, no? Kamatuuran mm. nga uh, kainhanglanon gid sa sidaga panag-on na because uh, I, I know uh, may mga mensahe nga ah uh, hindi naman masubli sa aton panag-unsubong, pero kinanglan talang balik doon, may relasyon siya, wala man siya kontradek Pero, pero hindi na pwede mag-ubra kita sa arka, subong kati hindi yeah. naman anawang ang magabot. Ang, <laughs> ang importante <laughs> dira, nga kita na kay nga may ara Diyos. Mm -hmm. Kaya ang Diyos sa una, amo man ang Diyos karon Ang mensahe niya para sa kaluwasan sa tao sa una, amo man ang mensahe niya para sa aton karon mm -hmm. amo nang buot ipa ni ni San Pedro nga ina nga kamatuuran nga aton nga nabaton amo inang magapalig-on sa aton biskan ano pang matabo sa sining kalibutan mm -hmm. Kaya -hmm. kay naintindihan naton ang plano sa si Ginoo mm -hmm. and uh, sa pagpamatuod sina pastor nga pagpalig-on sa mga uh, mga naplastar nga mga pagsaysay uh, ang contributor sa aton nga lesson diri ga konsya nagahatag uh, hatag sa inyong nga ang minsahe nga ang iya bala nga pagkaimportante eternal no wala sing kadtubtuban uh, uh, abot sa panag-unan sang bag-o katipan nga amo atong uh, minsahe gid nga ti magpati ang kalibutan nga ka, ang ang Dios gugma ginpadala niya uh -huh. si sa iya nga first coming uh -huh. no first coming daw naka-focus uh -huh. nga si Jesus nagkari siya. Amo na ning ubra niya, ginibot niya. Uh, um, that's this is how gin mention the, the message of eternal significance for the century century first century was that Christ had come. Yeah. So um di santuod nga ang um, nabalaan nga may ara bayad ang paglalis ang taong kamatayon mm. nga amo um, nang konsekwensya sang sala yet sa kabuhi ni Ginoo nga na pakita niya kag sa iya sakripisyo sang pagkarin niya first coming mm. na secure ang kaluwasan. Mm oh. muna nga ang tanan na nakasala na wad an sing maya sa mm. Dios apang ang dulot sa Dios among kabuhi nga walay katapusan pinaagi sa kay Ginoong Hesus nga bugtong anak sa Dios. Yes. Oh. So amo siya nga ina siya kun aton aton tanahon ang sinulatan ni San Juan sa katapusan nga libro ng among Revelation gina okay, okay. sa kay Jesus Christ yes. ang uh, uh -huh. nagbugna ginbugna ina tungod sa kay Jesus Christ uh -huh. kag dira mapakita kung ano ang mga plano sa Dios sa tagsa natong kakabuhi pinaagi sa kay Ginoong Hesus nga naga Antos dito sa cross sa Kalbaryo, agod niya kita makaangkon sa ginatawag nga kaluwasan kay kabuhi nga walay kita sa. Uh -huh. siyang uh sina nga pag uh, pat -pat nga ang tulunan sabugna, no? naka tzedro, naka sa bugna no nakasedro nakafocus sa kay persona din sugo kisa magbasa ta ang tulunan sa bugna pero kisa makit ang mga sapat ina, <laughs> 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 ang mga lalaki de basibulo pero ano gali Jesus Christ no nah. ang, pag dira gina ay, pahayag ang ang matabo o sa ulihing minadlaw, ilabi na ang matahong mga saad sa so ginoo nga siya magabalik sa sining kalibutan. kuntan tanaw na na ang, ang focus kid uh, libro sa Revelation. Uh -huh, uh -huh. Uh, about na sa in time o kung katapusan nga mga panghitabo sa sining kalibutan. Okay. Nga masabtan na halin haling sa ginsuguran, hasta sa aton karon hasta gin sa katapusan nasentro ina tanan sa kay Jesus Christ uh -huh. sa iya gihimo para sa imo kag sa akon. Uh -huh. Ang matahom niya nga saad nya siya magabalik sa sining kalibutan nga kung aton basahon na ang katapusan nga chapter sang Revelation, three times kinada gin mention sa uh, Revelation 22 about the second coming of Christ mm -hmm. nga sa behold I come quickly. Ah, uh, so verse 7 then verse 12. And then verse 20, sila Surely I am coming soon. Okay, Natumpa coming Natumpa soon. ang saad sa ginoo na siya magabalik sa sining kalibutan, mahitabo gina. Biskan pa may madamo ng mga uh, crisis ng aton pag-aatubangon. Oh, so, uh, klaro, uh, humakoturan, klaro kataba, no, ng basis ito kapag saysay, ato nakita, de ang, de ang Biblia gali, naga presentar dera sa duha ka senaryo no o, unang pagbalik na ni Jesus Christ mm. first coming yango na highlight na masyado sa uh, mensahe ni Peter bawa pagabot sa pastor no closing book ng Revelation mm. bali sikan coming na gali ang kuan, mm. ang bali mm. fokus nya na uh, bali zenith dira gid na gin gin daw ang summary bala sa mga panghitabo halin sa una mm -hmm. uh, asta karon asta gid sa palaboton ara gid nag-focus sa uh, Revelation kag ang katapusan gid nga panghitabo sa kalibutan amo na nga ginahatagin gid ang pagsaysay kag nag-focus siya sa second coming ni Jesus Christ. Okay, okay. thank you so much what a wonderful uh, uh, hope we have nga sa tunga gali sining mga uh, kasakit kag kilaga kilaga mo nga may kita subong ang puntas ini tanan. Mm. the coming of Christ as uh, King of Kings, mm -hmm. no, Lord of Lords. So, kato kita sa atong pag uh, idog diri Saka tulunan sa bugna, kay diri na kita gindala, no, kay ti, sa mensahe ni Pedro. Mm. -hmm. Kay nanglan hatagan ta sing pagtagad, kuno ang mensahe sang tagna. No, si ang bali Pedro, ono ba yung tinoy, ono ba yung kay kasubong ina sa suga nga nagaiwag sa aton nga dalanon sa tiun sang madulom. So, ang bugna, pastor, nga, ah, uh, focus no ang iya katapusan nga panag-on nga uh, tawag ta focus ya yeah, ukon iha nga syndrome uh, na plastadiri pero antes na, ano ang konteks? no kay bihara ni context ang uh, mga major messages nga makita naton nga dumawat tawag naton bilang heart of uh, revelation Ah uh, nga mga messages pero may mga context anong hmm. context dira pastor nga So oh, amo na nga kun basahon chapter 1 nag-focus siya sa kay kay Jesus Christ uh -huh. ila binagid sa istorya sang iglesia uh, okay. sang una nga panahon kag aton man dira ma makita o kung maintindihan ang mga mga butang panghitabo prior to the second coming of Jesus Christ. Uh -huh. Kaya ka mo nang gisiling na akong kagina okay. uh, three times skin uh -huh. mention nga I am coming soon. Kaya kung kita sa chapter 13 sang Revelation, dira man uh, napahamtang ang nanungod sa mga crisis nga matabo. Yeah. Nga final, tawag, gina, the final, the final, ones. final crisis <laughs> nga may tabo. Kaya of course, dira man uh, sa verse 14, ginpahamtang dira ang uh, ang pagtawag sa Ginoo ah, pagtawag sa Ginoo kag uh, dira man ma, makita ang mga consequences sa wala nagbaton sa iya panawag kag ang nagbaton sa iya nga panawag sa sa iya mga katawhan so uh, dira uh, naton uh, ma, mabalan nga ang mga uh, mga tao nga gina, gintawag sa Ginoo nga mo magadala sang mensahe the last warning message uh -huh, uh -huh. nga mo ining mensahe sang tatlo ka manugtunda uh -huh, uh -huh. kaga aton mandira nga may baluan nga ining minsahi katapusan ini nga minsahi panawag sa dios sa mga katauhan sa sining kalibutan before the close of probation then okay. after that so may mga consequences na ang mga tao nga nagbaton sa panawag sa Ginoo oh, kay nagsunod sa iya yeah. so of um, course baka ang kabuhi, wala ay <laughs> saan sa buhi nga walay katapusan amo saad sa Ginoo baka pakiupod sa iya didto sa puloy sa langit mm -hmm. apang ang in indi of um, course, pagalaglagon niya pagapamatyon niya amo ah, um, nang gin mention dira mm -hmm. sa sa Revelation chapter 14 13 to 20 ah, sa verse 14 uh, 13 to 16 amo ina ang pagaani sa mga katauhan nga matarong aton pa ang reward sa mga katauhan gin mention dira nga pagaanihon sa Dios ang ining kalibutan okay. uh, nga si Jesus Christ of course gin mention dira nga may dala siya nga grab uh -huh. kag mga manugtunda so pimiro ang mga matarong gin harvest oh, okay. kag ang ikadua sa verse 17 to 20 gin mention dira ang pag harvest man sa mga malaoton and the consequences pag uh, pamatyon sa Ginoo mm -hmm. ah, sa sa iya nga second coming kag uh, madamo ang gin sa Ginoo okay. Apa ang mga matarong will go with Jesus in heaven so uh, ang kwadgal pastor sini ang bulu gali nga libro ni siang uh, bugna medyo naka plus target siya naka palagi so mga uh, pagpahayag sa mga hitabo mm. sa nagligad anay na mm. uh, kag sang ongoing subong nga uh, prior sa pagbalik niya mm. and uh, ang pagpanawagan yeah. sa pagpreparar yeah. sa um, muna pag nga, ang kuan katapusan nga ginsiling dira nga mabal anato nata sa katapusan kumawali na ang mayong balita mm <laughs> uh, ni muna, basahon nimo na ang Matthew chapter 24 verse 14 kag of course ina siyang uh, Revelation chapter 14, amo ang mensahe nga gusto sa Dios iwali sa bugos nga kalibutan. Satanan yes. Sa tanan nga klase sa tao, anumang lingway mo, anumang tribo nimo, uh -huh. uh, para na sa aton tanan kag ina aton tun-an kun ano ina nga mga mensahe. Yes. Kay kita nakahibalo nga before ang close of provision maga magaabot may mga crisis nga pagaatubangon ang tao. Apang ang aton dira, kita nga nakaibalo sa kamaturan, kinanan ipaintindi naton sa mga tao nga ang Diyos nagatawag sa aton nga magpalapit kita sa iya, sundo naton ang dapat naton niya, niya nga pagahimuon naton, agod nga siguro gid nga hindi kita makaangkon sang kalaglagan. So may dako siya nga impact in nga message sa mga nagbaton. Hmm. O no? una sa nagbaton, kag uh, sa mga pagapaambitan man sa paghatagan sa mga nagabatons sini so uh, diri na kita naton nga uh, kinahanglanon katama ini nga uh, bidsahe kay i, may resulta eh. May paraboton kita nga aginatawaga uh, outcome sa sadtong makabaton kagsang hindi magbaton. You mentioned about the uh, consequences uh, kanina. Um, may may focus nga gin plaster na diri ang bugna no 14 mm -hmm. mismo dere 14 mm -hmm. nga may ara at may ara scenario nga magbalik na dere si Jesus Christ sa uh, 14 mm -hmm. kag may ara siya nga daw description nga gin hambal didto ah uh, daw uh, ya yeah. ang simbolism bala gin describe dira sa pagbalik uh, ni Jesus Christ the second time Ah uh, anu nga si bulismo ini nga daw hap haplus nga mahang panaton naton nga ah uh, masugut kitag sa indi mapili kitag sa indi Madalagid kita sinigali ya ya amo na ang akun sigin siling sa nga amo time sa pag harvest harvest, harvest sa mga okay. matarong makaangkon sila sang kabuhi nga wala katapusan dalon sa Ginoo dito sa langit kung ato na ang So may -ang ha? Ang mga matarong, ang mga malauton nga nag-reject panawag sa Ginoo, pagapatyon sang sa Ginoo. Uh, uh, kaya muna, kung basaw na ang 17 to 20, muna sa mga, mga malauton na siya, uh, na nga uh, gingamit sa ga, ang garab, garab. kaya ginkuha ang mga mga ubas, kaya ini gin, uh, ano ni, kay mga luto na. Okay, pero okay. ini gin, uh, ginpamatay apang uh, ang mga matarong ya kung basahon nimo 14 to uh, 16 amo na iya ang ilang reward uh -huh, na uh -huh. makaangkon sila ginani sila gin harvest sila pero agod nga makaangkon sang uh, kapalahuayan dira sa tubangan sa Gino. No, so duan lang gid destinasyon oh, no, no, duha lang kalagbutan wala dila ah. sang kadtuan <laughs> anihon gini sa Ginoo ang kalibutan yes uh, no. Kaga ang tanan hey. na pagapainon niya ang matarong kag ang malauton sumala dira sa Matthew chapter 25 ba ah, 32 34 ang mga mga tao nga matarong daw ka, kaangay sang mga karniro, pamtanya sa tuo, ang mga kanding diri sa iya nga nawala ang mga mga, mga malauton ang mga matarong dalon niya sa puloy ang nga andam sa Ginoo ang mga malauton didto sa linaw nga kalayo okay uh, sa duka kwan um, at hag nga destinasyon sa kabuhi sang tao nga kay ang mensahe madala pa mabantala gid bagay ginbasa ta mo sa aton opening tong uh, text Minsahi ni ini in, nga sa tanan nga nagapuyo sa duta. Yeah. So, diri lang akon gin ano, may ara ni siya nga uh, pinasahi nga kaulugan pastor sa mga una nga nagbaton, no? Ano ang essence ini nga uh, mga teksto labi na dire ang bugna 14 bala size kag Ano ang essence ukon pagka kainanglanon pagka importante sini sa mga nag-acceptar una sang message sa uh, Nga, of course, I know I am part of that. You are part of that as, as uh, a movement of uh, people. Nakang kun, bulahan, bulahan na nakabatun singing minsahi ni. ni. Yeah. Kay ang, ang minsahi, dira, of course, ang minsahi, gintawag ina ng the everlasting gospel. Uh -huh. Kag ang everlasting gospel, ng dapatatun iwali, gintawag ina ng maayong balita sa Dios. o kung sa grasya sa ginoo nga iya gihatag sa mga katauhan matun tunda ang pag-antos sa iya bugtong nga anak mm -hmm. ginlansa sa sakros, ha? matun aman naton ang pagtuga sa Ginoo kag paghatag sa aton sang aw pagtubo sa Ginoo sa aton mm. tungod sang iya nga sang iya nga mm. ah, gahom kag siya lang ang may gahom sa pagtuga kag sa pagluwas, pagluwas. Ano? sa pagtubos kagda na manatu matun an ang uh, pagka pagkamapasaylohon pa, pagka sa Ginoo kag ang paghatag sa Dios sa gahom sa aton nga magbadi na ugon oh. tungod kay ang Dios mahigugmaon o kung mapinalanggaon nga nagtawag sa aton okay. so kun ina nga mensahe na sabta na sang tao okay. ah, nga sa ang kaluwasan ara lang sa kay Ginoong Hesus siya lang ang nagbayad sang aton mga sala Uh, amo ina ang mensahe nga dapat naton ipahamtang kag isugid man sa sa iban. Kag ini nga mensahe para gini sa nga mga tao sa bugos nga kalibutan uh -huh. nga so, iwaligid, iwaligid sa bugos nga kalibutan. Primero daw na triga kun ni pastor sang nabasa kun ning panugdaon sang ada contributors sang lesson naton mm uh -huh. nga nagpahayag ang bugna 14 naga-focus siya sa pag uh, pakilala sa mga uh, bugos nga bugay ni Ginoong Hesus. Mm. ako ngitulog itulok di ang bugay na makita ta diri sa sini nga mga pahayag. Uh, dugay gid, dugay gid na ma, ma, ma kuan bala, mm. But uh, nagapangamuyo ko oh, pastor ko nga basahon ko ang bilog nga 14 kagah uh, di indiris sini ang pagplastar sang ginatawag bugay and eventually pastor na enlighten ang mind ko kasi hmm. ko there is grace uh, ang bugay nga nga bugos ari diri kay ang mensahe mismo ginhambal nga para sa tanan mo hmm. no to be priest to all meaning to say wala sang pwede maligaran sini hmm. wala sing Muna nga, exempted wala sang wala sang ano na wala piliyan wala, wala mapilian okay. ang ang mensahe ining ginatawag nga mensahe sa Revelation 14 mm -hmm. para gina sa tanan oh, hindi niya. na kay kun ano lang reliyon mo nga para lang sa imo ining oh, no? ikaw damo, damo satanan, na kakaisala, damo ka pa pinatay kay iwali naton okay. kay ti inisya amo ining ginakinahanglan sa mga katauhan sa sa sining katapusan nga mga adlaw. agud ba maandam kita sa adlaw nga takpan sa Dios ang kaluwasan mm -hmm. kag ano ini nga mensahe Okay? So, yeah. ang una dira, tatlo na kamanugtunda mo. Yeah, okay. Ang ginminsyon yeah. dira, tatlo kamanugtunda. Kaga, uh, kung tanaw ang nauna nga manugtunda, ang iya nga minsay siyang nauna nga manugtunda, amo ini ang pagkahadlok sa Dios. Mm. Uh, kung basahon naton ang uh, Revelation chapter 6 sa uh, uh, kag 7 o verse 7. Uh, Alin na akong sa 6 ang dire Dayon nakita ko ang isa pagid ka anghel nga nagalupad sing mataas sa kahawaan nga may mensahe sang wala sing katapusan nga mayong balita. Nga iwali sa tanan nga mga tao sa, sa duta sa tagsa karasa, tribo, lingway kagpungsod. pungsod. Verse 7 nagsiling dire, sa mabaskog nga tingog pasidunggi ninyo ang Dios o kung kadlukin ninyo ang Dios kag ang iya pagkagamhanan kag nagabot na ang tion nga iya pagahukman ang tanan nga mga tao simbahan ninyo siya nga nagtugas ang langit sang duta dagat kag sang tuburan sang tubig so kung aton tanahon dire eh, inisya nga minsahi. Eh, nga magkahadlok kita sa Dios o kung pasidunggan naton ang Dios naton patahuro naton ang Dios aton ihatag sa iya ang himaya ah? kag paano naton mapakilala nga kita na hadlok sa Dios mm -hmm. o kung may ara kita pagrespeto sa Ginoo pagtahod sa Ginoo kag paano naton mahatag sa iya ang ang bugos nga himaya ah? so kung basahon naton ang Ecclesiastes chapter 12 13 to 14 mm -hmm. ah? naga klaro dira ang ginhambal sang sang Ginoo oh, ang, uh, ang ang tanahan, ang tanan ang bugos nga katungdanan sa tao amo ang pagkahadlok sa Dios kag pagtuman sang iya nga mga kasuguan kaya ako pagbasahon pastor kay nabi oh, na mga dinalanok sa din sa manugwali o oh, 12, 12 13 14, 13, 14. ini amo ang katapusan sang butang ang tanan nabatian na magkahadlok sa Dios kag magbantay sa iya mga sugo kamo ini ang bugos nga katungdanan sang tawo kay ang Dios magadala sang tagsa kabinuhatan sa ukmanan pati sang tagsa kabutangan nga natago kun ini maayo o ini malaon hmm. So so natumpa ang pagkahadlok sa Dios pagtaot sa Ginoo amo ang pagkamatinumanon sang iya nga mga kasuguan so ang pamangkot dira Aton bala gituman ang kasuguan sa Dios. Ano nga kasuguan? Ha? Kun aton ma mahibaluan ang sugo sa Ginoo, oh, siya gid ang nagsulat, gigamit niya tudlo mabasa ina sa Exodus chapter uh, uh, 20. Uh -huh. Ha? Uh, <coughs> 3 to 17 Yes. Amo ina ginatawag na pulo kasugo. Yes. Amo ina ang refleksyon sa kinaiya sa Ginoo. Uh -huh. Nga dapat naton pagatumanon. Kay kun ina natuman naton pa pawala kita nakasala. Yes. Nga matag um. ta ka klaro sang basa bat kag naton sa tong dinalan nga amo gid ang pagtuman na pagbantay mm. Uh -huh. pa magkut lang pastor may relasyon bala ang uh, aktual nga pagtuman paghimo sang isa ka sang mga ara sa iyo na anu may ano saya anong ara sa iya kag ginahimo niya oh eh lain niya ang pag memorize <laughs> kag lain man na ang ang uh -huh. imo ginabuhat uh -huh. so natong pa ang imo iya nga pagtuman ang imo pag intindi imo gin apply sa imo kabuhi uh -huh. kay ang naka ang naka sa sugo sa Dios nakasala mo Amo na nga si Jesus Christ ginlansang sa cross tungod sang aton pagka Na, tungkol sa atong pagkamali na pason. Uh -huh. Apang kung si Kristo ara na sa aton, ginbato na aton siya, gininulsula na aton ang mga sala, wala na tasang sala. Ka, wala na ta, wala na ta nakalapas sa kasuguan sa Dios kinanan nga magmatinumanon kita. Okay. Amo na ang pagpakilala nga kita ara na kay Kristo. Kay nagamatinumanon na kita, kag wala na kita nagamali na pason. Uh -huh. mm. so, ko na punto, Pastor, ka, kay, kay nanglan nga, nga Ipahamtang pamtang sa ginoo ang ihanga kasuguan ina pamtang niya sa aton nahuna kag sa aton natagpuson pero indi lang na kay abo lang na mm. kay ti pwede nga siling mo pwede nga memorize ko na mm. Nasa ulo ko na ari na dimo pero wala gali sang presensya sa ginuo wala pareha, sang holy spirit <laughs> do mo paresta sa mga pariseo kag script ba ang memorize na daw daw mo nga kasuguan okay. so, ang ilang nga sang power ang ilang kino, nga diba? kinaiya ang ila kinabuhi indi amo mm -hmm. ginunauna nila nga Tumanan na ako nako ni, memorize na nako na ni. Ana uh, memorize na nako, na na matarong nako. Na yeah. Ikumpara na sa iban, kamo makasasala kay wala kamo ya naka nagabantay. Okay. Pero ang pagbantay pagka matinumanon. So sa kaso sa yeah. mga iskribato ug presyo, anong kulang to sa ila? Laking kay ara na ang law sa ila, pero may kulang. Ang gugma. Walang gugma. Ang gugma, wala si, si, si Christ, no? o, wala si Kristo. <laughs> si That's why, eh, siguro, nakita ko ang relasyon, Dr. Pastor, sa atong pagtuon. Ngati, although gin deklarar nga kita nga right no matarong mm. justify kita sa kamatayon ni Ginoong Hesus pro ongoing ini nga mm. proseso nga diri nagsulod ang ginatawag nga no nang yeah. kay kadam kadamo sa mga tao karon nga gano huna nga nagtuo na tuo lang ta uh why na nakasuguan kay hindi na makaluwa aton so wala nila na insindihan ko ano kay importanteng kasuguan sa aton nga pag sa Ginoo ang kasuguan kag ang pagtuo kag gugma nagaupod na siya di mo na siya mabulag yes nagtuo kita kay Kristo agud nga magmatinumanon kita kay gipasaylo nya kita nagrasyahan kita Kaya kag ang pagtuman mahimo ni mo na kun ikaw nagahigugma sa kay Jesus Christ yeah. so sa Ginoo nga if you love me you need to keep my commandments yes Kaya ba kita daton nga produkto ina sa buhat nga gintrabaho na mm -hmm. sa ginoo dira sa aton mm -hmm. kasi mm -hmm. sa aton kabuhi kag justification ang, kung yeah. kon tawgon yeah. kag ang sunod pagidira dira nga ginsiling niya nga uh, uh, ihatag naton ang himaya sa iya okay. so of course kung basahon nimo na ang 1 Corinthians chapter 10 to 31 kung ano ang imo gina ginakaon anong imo ginainom anong imo ginabuhat buhatang tanan sa paghimaya sa sa Ginoo What does this uh, mean? I mean? So kunta 1 1st Corinthians chapter 6 verse 19 and 20. Uh -huh. Nagkasinlan siya wala ba na makai balong ang inyo lawas templo sang espiritu ng ginhatag sa Dios sa inyo. Kag ini nga espiritu nagapuyo sa inyo, indi na inyo kundi iya kamo sa Dios. Ginbakal okay. Gin bakal kamo, niya kamo sa dako nga bilig gane, gamita ninyo ang inyo mga lawas sa pagpasidungog o paghimaya sa oh, sa Dios. Right. Okay. Na pa ini lawas naton iya ini sa Ginoo. Ha? Kag diri magapuyo ang balaan nga espirito. Hmm. So indi naton pagigkuan ang aton lawas sa mga butang nga dumili sa Ginoo. mga pagkaon nga dumili, mga ilimnon nga dumili, mga bisyo nga makalaglag sa okay. lawas. Hmm. a mahimaya naton ang Ginoo. Hmm. Kaya Kay nganu man, kun nimo to na, of course uh, sa sa Ginoo uh, ang pagkukom niya iya ipahamtang uh -huh. pagahukman iya ang tao so amo na nga siling sa basta pati nang natago pa oh, gani wala nakitan nana nanan -na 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 -na. si sisan uh, dr Lucas nang siling sa aksa uh, 1731 nga biskan diin kita nga duog kina kita maginulsol kung uh -huh. kasala kita, naglapas kita sa kasuguan sa Dios wala natin na uh, ginasunod ang mga pagsulundan na nungod sa mayong panglawas, uh -huh. uh, ang muna ng panahon nga kita magpamalandong uh, kay lapit na ang adlaw sa katapusan, takpan sa Dios ang kaluwasan. Uh -huh. Parang mahatagin uh, ah, natin niya ang himaya ito, no? Para madulongin niya ang himaya. Uh -huh. Then, uh, of course, ang ikatatlo din rin nga uh, minsan, isang naunang magtunda, uh, simbaho dios ang ng nagtuga sa langit, kag sang duta. Mhm. Uh -huh. Paano naton mapakita nga kita naga sa matutuon nga Dios nga madumduma naton nga siyagin ang manunuga. So, of course, kung basahon naton ang Genesis chapter 21 3 pagpanuga sa Dios, anong ka adlaw, apang si ikapito nga, nga adlaw, ang Dios nagpahuway? Ginpakabalaan, ginpakamaayon niya ini nga nga adlaw aton nga tunaan ang napulo ka sa ikaapat nga sugo ginbutang yeah. mm. sa Ginoo sa Exodus 28 kag kag 11 yeah. nga uh, ah, dumdumo ang adlaw nga inog pahuway ah, sa pagpakabalaan sini sa anum ka adlaw magpa mag ta apang sa ikapitong adlaw magpahuway ta kay handuman na sa Dios sa iya pagtugas sang langit kag duta kag amo inang gihimo niya tanda sa iya mga katawhan so amo mm -hmm. na nga kanami sa Ginoo nga before ang close of provision ini nga minsa higi hatag niya kay kinanlanon ini mm -hmm. sang tanan nga mga tao sa bugos nga kalibutan kay ang tao na divide mo yeah. lain-lain ang ila pag sa pulong sa Dios Pero kung nasabda nila, nga ining minsay isang Revelation 14, the last warning message, nga amo gali ng kulang na kun. kulang na kinanan na na tunan sing maayo. Kung ano ina importante ang minsay isang nauna nga mo tunda. Nga dapat tatapa nga... gid ang tanan nga allegiance no ang pag mapabalik gid sa takos ka pagasibahon kita daton ang bagay ang basihan sa matuod na pagsimba amo ang uh, isa ka manunuga mo mm -hmm. lang gid na ang rason nga ang uh, mayara pagsimba tungod kay uh, ang tanan diri sa kalibutan sa uniberso, tinuga mm -hmm. except nga may manunuga amo mm -hmm. so, na nga, kung basahon Revelation 4 verse mm -hmm. 11 sinya o Ginoo kag Dios namon takos ikaw sa pagbaton sang himaya mm -hmm. kadungganan kag gahom kay gintuga mo ang tanan nga mga butang kag sa imo kabubuton gintuga mo sila kag ginhatagan sing kabuhi okay. Natumpa, pa takos naton nga pagapasidunggan pagakahadlukan ng Dios pagayihatag sa iya ang himaya kag ang pagsimba sa iya nga aton nga manunuga yes. so waturan katahom no ka uh, klaro nga may usa lagid kabasihan nga nga may uh, pagkidahaglad sa pagsiba. Kati ang Diyos yung manunuga. Hmm. Aga, di rin nakasalalay ang sabat hmm. nga ginatawag. Klaro tong gin mo, gin pat, pat kagina. Kaga siguro um, masaysay ni mo ang rason sini nga ang, ang yawa ga sa sining pagsimbaya nga iya sa Diyos. Kaya yeah. kay nakabalo siya nga <laughs> sa may mo mo na matabo. Muna nga mm -hmm. sa ikaduwa nga mensahe sa ikaduwa nga manugtunda. Mm -hmm. Kung basaw naton ang Revelation 14 verse 8. Amo ini ginatawag nga the last call. Last call. Last call. Nga pagpahinumdom sa mga katauhan nga ara sa Babylonia, mm -hmm. inang Babylonia, amo ina ang ang kombinasyon sang kamatuuran dira kay Kristo nga ginatudlo kag doktrina. <laughs> nga gin gin intrahan sang uh, doktrina nga iya sang kaaway sa Dios. Mm -hmm. So uh, tawhan nun kaga uh, mix uh, mix ladah uh, oh, uh, uh, yeah. adultery. So <laughs> uh, kay Kristo nga gintudlo kaga uh, uh, may mga doktrina pero mang ang panguna-una ginhimo sa tao kag ang mga mga butang gin mix lahan sang uh, mga pagtulunan sa yawa. Amo na siyang ginatawag ang Babylon. Pwerte ka sa atol, oh. no? no? uh, ang Babylon. the <laughs> no. confusion ba? Daw uh, inang imo, hindi ni mo masaddan ang insakto gid. Mm. Kay may araman man ka no, Kung may arap man oh. nga hindi ka nga ginintra. Okay. Na sometimes okay. makahatag confusion sa tao. Kag ang Babylon niya, hindi ini magpadayon. Mm. Kung sa bagay, kung basahon na na ang Revelation chapter 17 and 18, ha ah, mga ang full of Babylon, ang pagkalaglag, ang pagkahulog sa Babylon, ginaplastar dira. Hmm. Gina yeah. Mm. gina wagin chapter nga daw nakapokus mm. ang kwan ang pagkapukan yeah. bala sa Babylon. Kag ang ginoo nagpanawag sa Rebe Revelation 18 verse 4. Mm -hmm. kamu ka sa iya mga katauhan akon, agot hindi ka mo makaapil sa iya mga sala, kag hindi man kamo maapil sa sa pagbuo sang pito ka kalalatan o indi kamo makaambit sa kalalatan <laughs> natong pa kung ginbatyag naton nga kita mga katauhan sa Dios kinanang nga biyaan ana to ng mapagtulunan nga oh. mix lahan sang indi maayo okay. uh, mga pagtulunan nga uh, na mix lahan sa pagtulunan nga kalibutanon nga hindi maayo iya sang Babilonia nga pagtulunan kina mga pagsimba sa Dios Dios yan asang mga pagano yan asang Babilonia dito na nagsugod so na hindi uh, pastor hindi magsaler inang uh, halabalanon kan sila yeah. ati diri lang ko ah kay yeah. subagay, wala man sang reliyon nga yeah. makaluwas na hindi na siya <laughs> ang kwadre okay. ang, ang kaluwasan ara kay Kristo mm. Kay siya, sa iya lang ang kamatuoran siya lang ang dalan Kinahanglan uh, ng tao magwa halin sa confusion oh. oh. kag makanto kay gikan sa kalibutanon o kung hindi insakto nga mga pagtulunan mm -hmm. na-mix sa kalibutanon kag uh, ng nga mga pagtulunan kag batuno naton ang pagtulunan ni Ginoong Hesus kay ini nga mga pagtulunan hindi na maga mag uh, hindi na iya magsalir hindi na magpadayon uh, mm -hmm. kundi mapukan na siya kay ang kamaturan niya amo magadaog kag magapangibabaw pangibabaw, yes. so amuna nga ang mensahe sa ikadua nga manugtunda panawag ni ah, ah the last call sa mga katauhan nga ara pa sa kalibutanon nga mga pagtulunan o kon yes. iya pagtulunan sang Babilonia agud nga makaangkon kita sang kaluwasan yes mm. uh, katakob nga apunto kag papatag nga hatag mo pastor kay dire nakita naton nga ang mensaheng gid dulong sa kalibutan naglabot sa una nga mga nagabaton sini makahimo sa pagpatpat sini kag ang ara man sa ma confusing karon nga mga di uh, man isa lang ka pastor ka grupo no oh. kay sabi sa bisan ano man lang ni kang makapunungan uh, mahimo ang pagdulong sa Uh, kumpleto nga uh, mensahe no ginambal dira understanding uh, God's message fully mm. nga -hmm. ya, bukos gid ay ang pagintindi sina kay it, makita na pastor uh, indi magini siling nga uh, ang ko, nagakontra kontra sa kay Ginoong Hesus uh, kwan sila ay nagi di ang mga itsura sini tanan nga daw dragon na gini suno sa mga mm -hmm. simbolo nga gamit kay pakita diri kwan mang siya nagabaton magalisa sa pagsimba uh, no religious so, ano yeah. man siya Amon na nga ikatatlo nga mm. ang amo ang mensahe niya, Revelation 49 14, 14:9 to 11. Kaga amo ining uh, pagsimba, ano ang, sa, sapat, sa, sa aton sa pagsimba, sa matutuod nga pagsimba. Kag duha ka pagsimba ang mo. Pagsimba sa sapat. kag pagsimba sa Dios ang nauna nga panugtunda, naghambal sa aton sa pagsimba sa matutuod nga Dios nga manunuga. Uh, ang ikadua okay. dire paandam nga indi kita magsimba sa, sa sapat. sapat. Ah, kag naklaro kag ina hmm. sa imo so, proklastar nga ang uh, pagsimba ya sa Dios ano to na naangot gyud sa gid angkon niya ah. nga adlaw nga, uh, nga konsidien Siya ang nag-claim nga siya mm. ang simbahon kasi siya ang nagpanugasabat oh. dira ara. So, amo na nga kung basahon ang versikulo, uh, verses 9 to 12 sang Revelation. Ang ikatatlo nga anghel nagsunod mm. sa dua nga na kay nagasiling sa mabaso nga tingog. Ang bisan sino nga nagasimba sa sapat kag sa iya imahin, kag nagabaton sa marka sa iya agtang o kung sa iya kamot, magainom man sang bino nga amo ang kaakig sang Dios nga iya gin tiges nga wala sing simbog sa kupa sang iya kaakig ang tanan nga nagahimo sini pagaba paantuson sa kalayo kag aso sa tubangan sang balaan nga mga anghel kag sa kordero ang aso ang kalayo nga nagapaantos sa nagat Uh, tubok -ok, nga wala sing katubtuban wala sing kapahuyan sa adlaw kag gabi nga nagasimba sa sapat kag sa imay ang bisan sino nga mga uh, ga, marka sa iyang ngalan nagakinan ni sa pagbatas sa bahin sang pangatumulo nga nagatuman sa mga sugo sa Dios kag mga matutom kay Hesus so natong papaandam ina sa Dios nga hindi nato pagsimbaho ng sapat. Mm -hmm. ang sapat ang sapat nagasimbolo sa mga ginarian Uh, sa una nga panahon sa Daniel chapter 2, yes, Daniel yes. chapter 7, ha, Roma, ahalin sa Babylonia, Medo-Persia, sa Greece, kag sa Roma. Uh -huh. Ang mga pagtulunan dito, uh, contradict sa pagtulunan sa Gino'o, kag nakaibalo kita kung paano ginliwat ang kasuguan sa Dios uh -huh. Nga ang pagsimba sa ikapitong adlaw, ginislan sa nauna nga, nga adlaw iya ina iya sang sapat nga sugo iya nasang ginarian sang sang Roma indi na iya sa Ginoo okay. amo na nga indi na to na kaya indi na makahatag sa aton sang kaluwasan amo na ang Ginoo nagapan nagahambal sa aton nga kinahanglan ini sing pagbatas sa bahin sang mga tumuluo nga nagatuman sa sugo yeah. sa Dios kag naga Tuo sa kay Ginoong Hesus. Yes, madamo okay, gid nga salamat sa sa sadtong pagathag nga pagpatpat mga kauturan. I hope nga nag uh, uh, buligid sa aton ini aton pagtuluran nga ginhimo sa aton leksyon second to the last nga quarter. Aton salamat na Ginoo sa iya pagpagigupod sa aton. Takpan aton ini paagi sa pagpangamoyo, Pastor. Gamahan kag balaan nga Dios. Salamat gid sa mensahe nimo nga imo gin pahinumdom sa amon. Nga kami magpatinumanon sa imo, sa imo mga kasuguan, sa mga butang nga among ginahimo, sa among pagkaon sa pampag-inom yes, nga makahimaya kami sa imong ngalan kag kami magapadayon nga magasimba sa imong nga nagtugas ang langit kag duta kag indi namon pagasimbahon ang sapat agod nga kaming tanan makaangkon sa kabuhi nga wala katapusan gani pakamayo ang mga kauturan ang tanan nga mga manuk pangabudlay ang tanan nga mga opisyal sa iglesia mga kapaglaom nga nagpamati nga nagtuon sa imo mga pulong kaupod namon kabay ang imo balaan nga espirito magapaligon sa ilang pagtuo, magahata pa sa duga nga kaalam kang ibalo nga takpan ni mong kaluwasan ang among mga ngalan na sulat sa libro yeah, sang sa kabuhi. Yeah. ini tanan akong ginatugyan amay nga nga langit non sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mga kauturan, sa ngalan sa Hope Channel, bakulod ka sa Hope Channel Philippines. Kami nagapasalamat sa inyong pagkikupod. -pag ang Dios magapakamayo sa inyo kag at sa atong tanan. God bless.